Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline karon nga adlaw, Lunes na kita. Petsa 16 sa bulan sang Nobyembre tuig 2020. Aksyon Hotline! Ika-11 na nga bulan, puwerte kadasig sa aton siningad tiyempo ang aton countdown may ara na gidlang 39 kadlaw na bilin bago magabot ang adlaw sa Pasko kag 46 kadlaw na bilin bago nato abi-abiyo ng pagsulod sang year 2021. Aksyon Hotline! Aksyon artay hupon checking in tubtob kita sa takna nga alas 9:15 as usual karon nga aga. Aksyon Hotline! Kon may kwarta kag may ara ka ulo extra dira kon ikaw abi may pribado nga salakyan pwede ka na magtugong sang gatong, gasolina man o kung diesel kay gina-expect buwas nga daw mayara sang dako or big time increase sa petroleum products nga ipatuman ang mga dalagko nga kompanya sang langis. Aksyon Hotline! Ang mga driver nagakuriit balda na nga daan ang biyahe dugangan pagid sa increase sa petroleum products ambot kon may dalon pa ni sa ila pagpauli. Aksyon Hotline! Amo nang pinagkamasakit gid nga lahog para sa hanay sang transportasyon. Wala ka na nga daan income, dugangan pagid ang huhuol nga imo atubangon bangod sa sining increase sa petroleum products. Aksyon Hotline! Mga Facebook users naton nga nagamonitor na karon nga aga. No, salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag sa tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. No, feel free sa pagpadala sang inyo mga mensahe ginabuksan tanan karon nga aga. Ang aton sining chat room na pwede ninyo mapadalan sang mensahe. Feel free nga magpadala dira sa comment section sang aton sining Facebook Live. Naara dira amo man sa YouTube pwede kamo magkapadala sang mensahe karon nga aga no tinguan tagi na tanan nga matagan ta sang hustisya ang inyo ginpadala nga mga mensahe. Aksyon Hotline! Kag sa mga kaaksyon tang nga nagamonitor sa ilang mga transistor radio din kaman nga bahin diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod bisan dira sa area sa Panay no sa Guimaras sa Negros Oriental. Good morning and welcome to the show. Aksyon Hotline! Ano madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga diri sa aton sining nga pagpangalagad. Oy, sa bilog nga Region 6 nakibot kita kay nagligad nga mainadlaw kundi ang Bacolod City halos single digit. No, pilagid kadlaw single digit ang Bacolod kun cases sang COVID ang paghambalan. Aksyon Hotline!
isa na lang gani mo sadtong Sabado. Now kahapon ang Bacolod City liwat nga nagpanguna matapos nagka-record sang 52 ang kapanibag-o nga nagpositibo. Action Hotline. I-check ta lang na kay ti resulta ini or epekto sang ginapatigayon sang syudad sa Bacolod nga surveillance test. May ginsunod pa bala nga nagulpiada mo ni kadamo haw sa ano nga rason. Hibaloon ta na karon dugay-dugay. Action Hotline. Ano pagid ang mabalita tang tutukan karon iya nga aga. Subong adlaw, atensyon, kay kung makita niyo porti ka damo subong halin sa traffic enforcers. Ang tagsa ka barangay nagahimo na sang ila obligasyon ini sa Road Clearing Operation 2.0. Action Hotline. Ang Road Clearing Operation 2.0 ang tinutuyo sila among nga makahimo sang pagpanghawan na naman sa madalanon tuga sang illegal parking kagin pahamtang nga mga illegal structure. Action Hotline. Balik naman sa puno ang trabaho sang mga opisyales naton halin sa mga alinbanwa, syudad, kag subong tisiling sang DILG, hindi magkalipat ang mga kwana, hindi ka mo magkalipat nga mga punong barangay, mga barangay officials, dako ang inyo papel sa RCO 2.0. Action Hotline. Road clearing operation lani, pero kung di ka mo magkapatuman sini, take note nga pwede ka mo magapangatubang sang penalidad. Kagbasi, masuspended ka mo. Action Hotline. Ano pagid? Biyahe sa mga LSI sa Cadiz kag La Castellana, suspendido. Action Hotline. Anong mayor nga rason sini? Now gina-check taman kay sa Negros Occidental ang syudad sa Kabankalan, may latest kita nakuha nga information nga may panibag-o nga death case sa ilada o i-check ta nagkaroon ang dugang nga detalye. Action Hotline. Sa tanan nga matag-iya sa mga negosyo, kung wala kamo nagtrabaho, nagligad, nga magpatuman sang ginatawag nga health protocol na nga ginamando sang city, oy kung nagligad ang inyong mga customer lang mga pangatubang sang penalidad, this time, ginakraft sa konseyo sang syudad ang penalidad o kasuguan nga magapatuman sang penalty. Action Hotline. Tituduhin nyo da kay iban, okay man na. Gina-intindi sang gobyerno kay gusto man atun tanan nga mabuhi kag magka-recover ang ekonomiya. Pero kung way ka nagasunod sa health protocol, that is another thing. Action Hotline. Ti subong ang in charge sini amo ang opisina ni Councilor Archie Baribar. Nga siya ang magadihon idugang kay sing una para lang niya sa mga nag-violate halin sa social distancing, wearing of face mask, ang face shield nga subong tinangin kasuguan man. And lately, tikon ini matapos na limbawa kag ipatuma na, sigurado panibag-o naman nga kasuguan para naman sa mga tag-iya sang negosyo. Action Hotline. Mayo man na gani kang iban nga mga negosyante at least manuto. Subong kakalipat sila No, nagligad to, can you imagine, under GCQ, kaya hasta pa kita sa katapusan nga adlaw, karon nga bulan, hindi pa dapat pwede mag-service ang beer. Sa magkaulubog ka ilimnon, sa magkalanan, kag mga ilimnan. Tingi banda, doon naga pinagusto lang, doon nagatag gila yung kumpiyansa, tiyan mo na, kadelikado, o tinakita sang monitoring team, ti kundi, balda, iban ginpasiraduhan. Action Hotline. Tiyan mo na siya nga may penalty ko ninali na ni, matapos mapasar sang konseho, kag mapirmahan sang aton mayor sa Bacolod, mapirmahan ni Mayor Bing, bangin kasuguan na, pinalidad ang inyo ato bangon. Action Hotline. Abay na so parang pinagkamadalag ko ang mga balita ang aton tutukan diri sa aton sini nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Action Hotline.
Oy, sa aton magka-aksyon galidugay-dugay ha, atensyon kamo kay November 16, amo man ini ang pag-umpisa sang SAP sa ARB province-wide. Na province-wide. Isa ini ka-importante nga ang mga sadto taga Negros Occidental nagambal nga tisiling nila. Way kami ang madala sa promo sa Aksyon Radio Bacolod. Ti-standby kamo kay subungad na umpisan niyo. Action Hotline. Damo man gyapon ang nagapamangkot na no ang cellphone number nga pwede namon padalaan. Ti nagligad pa na nga Sabado nag-start. Actually, tinabungos na nagpadala sang entry nyo di. No, damo na gid. Kay ang number sa nga ginalawag naton 0963-321-98006. Umpisa sa itong Sabado, nagabaga mo. Bangod man sa kadamo sang mga nagasulod nga mga entries. Action Hotline. Tingin mo nyo kasimple man lang, monitor ka mo da, ang cellphone nyo itupad nyo sa inyo, kinanglan make sure nga all the time may ara sang battery. Agod nga kung ninali magtawag, sigurado magsabat ninyo dayon. Amo na nakasimple, at ang pagsabat o kung pag-ring sa cellphone, pag pamangkot ano nga istasyon na pamatian nyo, simple mo lang sabat. Aksyon Radio Bacolod, ti pagsabat nyo sina, simple lang, daog kagirayon sa 500 pesos. Action Hotline. Simple no? Tiyan mo na ang imuon nyo, mayarag ka pa sang premyo. Action Hotline. Kabay ni nasa giyapon sang SAP, diri sa Aksyon Radio Bacolod, sulit ang pagpremyo, diri sa Aksyon Radio Bacolod, kag this time, province-wide na ang amon pagpanghatag sang premyo. Action Hotline. Bilang pagpasalamat tinasa Aksyon Radio Bacolod sa aton sining nga magka-aksyon ang naga-suporta gid kag nagatutok kay amo malang nangamon consolation kung makabalo kami nga ara kamo all the time. Sige kamo da nga sunod sa amon, sige kamo nga naga-monitor sa amon diri kag ti pagi sini at least pagtawag namon sa inyo mapasalamatan taman ang inyo pagsuporta, and then after which may ara naman kamo sambatunon nga kayuhan. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Dire kita, let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagad. By the way, mayari magaling importante kita nga nagapaibalo kag paibalo tagid sa mga kaaksyon naton masuking matag palamati nga ko ang Operation Tulong. May ara kita subong appeal sa aton man mga kaaksyon pagbulig sa mga apektado sang bagyo. Action Hotline. Aksyon Radio Bacolod kaupod ang Sowing Legacy Movement Incorporated, ang isa ka non-government kag non-profit organization ang magabaton sa inubulig o kondonasyon para sa mga pumuloy nga apektado sa bagyo, especially dito sa Luzon. Action Hotline. Ano ang mahimo idonar? No? Cash, goods, for sanitation and hygiene. Amo nang pwede nyo ipadala. Action Hotline. Sano magabaton sa donasyon ng Aksyon Radio? Ang bukas na sa pagbaton sa cash donation sumugod karon nga adlaw Nobyembre 16, pinagi sa GCash, isa ka online application. Action Hotline. Sa mga pumuluyos ng syudad sa Bacolod nga magdonar sa cash apang luyag ang personal nga ihatag ng donasyon, magtawag lang sa numero 434-3861, 708-1237, 0947-637-6786. Action Hotline. Para sa detalye sa pagkuha sa imo donasyon, ang mga residente sa luwas sa Bacolod ang mahimo man magdonar sang cash. Kung wala sang GCash, magtawag man sa numero 434-3861, 708-1237, kag 0947-637-6786. Naamo nang inyo sining tawagan. Para sa mamagi sa magdala sang imo donasyon, ang magandonar naman sang goods kagamit para sa sanitation kag hygiene, ang kinahanglan nga magtawag man sa Aksyon Radio Bacolod agod mahibaluan ang schedule sa pick-up sang inyo donasyon. Naamo na, no, ang pinagkasimple nyo lang himuon. Actually, kinahanglan kung ikaw nag-star sa guwa sa Metro Bacolod, mahimo kaman nga makigangot sa Aksyon Radio agon may istorya ng pamagi para makuha ang imo donasyon. Madamong nga salamat paagi ni sa Operation Tulong sa Aksyon Radio pagbulig sa mga apektado sa bagyo. Action Hotline. Isa ka corporate social program sa Aksyon Radio
Bacolod. So amo ning tiempo no nga binuligay kita, no suportahan na kita. Man kaluluoy ito ang taga Luzon. Ang paglambasta kag ang pagbombardiyo, 3 ka mga bagyo naglabay sa ila to, hindi hamak, no? Tinagtaas gani actually ang kadamuon sang mga kalamatay, no? Mga balay dito sus Marusip, mga nagkalaguba. Way pili, pigado kang manggaranon nga nalabutan sa baha, guba ang mga appliances. Action Hotline. May ara sang mga ang mga salakyan, balda yung salakyan na makon mga golpeada kalang iguon sa pagtaas ng tubig. Ti areo, pangod sa pagbaha dito sa Metro Manila, pagbaha dito sa Luzon, di ang Malacanang subong ang order nga itutukan ang parte sa problema sang mining. Ay sus, nakadumdum ba kita magkampanya sa mining nga kita managatag authorities na sila nga mag-operate? Action Hotline. Nanong opisyoning aton sa tong tiyempo nga sa una nagahambal tong kuntani magsulod nga tiglikom nga si Gina Lopez, ginabalabagan ta, o hindi kita luyag, o hindi kakita siya naman, ti subong, kundi kita yang na problema, tindi lang ni sa Luzon. Sa bilog nga Pilipinas, ang small mining problema gid. Action Hotline. Kay nagasigi ni sila ya. Timakon mo mga kabukiran, tobra nila ya pangutkot, obra nila ya pangguba ang mga kabukiran o ang mga puno sang kahoy ito pinanguton nila tilantawa na kundi dinaguso ang tubig pagkadto sa mga nanubuan, mga catch basin area, kundi tob-tob sa atop ang iba nalapawan pa. Action Hotline. Din kakita na yaman, tisubong ang gobyerno ta nagambal, o itutukin na, Secretary si Mato, timakon mo kundi may mga dolomite tugin butang to sa Manila Bay, tisubong lang tawa na ho, naglinaputyak to, hindi naganikitaan tong mga dolomite, jutay nagkalabilin. Action Hotline. Amo na nga kung hindi kita agyan sang isa ka dilubyo, hindi kita pag-agyan sang isa ka kalamidad nga nagakapugday ama LGU, hindi pa kita manuto. Action Hotline. Tisigiyan, ugid, kung hindi nyo ni pagbantayan, kag hindi maproteksyonan, diri sa ato, no? Kita mo, damo di, ang mga nagareklamo na nga grupo, kay ang Northern Negros Natural Park, sige man sunod nila, kagalan nila kapag guba da, why kita nagakontra sa mga development, kay kayuhan man na ekonomiya, pero kung nila magkalbong bukid, dambot na lang. Action Hotline. Sa uli, kita man diri maka-experience kung agyan kita sa malawig nga tig-ululan. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Alas 8:23 na. So much with that. Dari ang pinagka-latest. Tumong ang Cadiz, kagila Castiliana actually. Amo ning mga area, balikan ko lang this local karon sa road clearing operation. Pero unahon ko niyo, nanong tabuaw ang La Castiliana kag Cadiz, to mga lugar ning hindi anay magbaton naman liwat sang Ilisay. Abi ko ang detalye ni. Online sa hotline. Joining us this morning is the mayor of Cadiz City. We have Mayor Salvador Baning Escalante on the line. Mayor, how are you? Good morning. Saxon Art, dari Saxon Radio Bacolod. Action Art, may aga, no? May aga man siya at ka pala mati sa subong na adlaw. Salamat gid sa time. Sir, i-check ko lang, anong main reason sining nga daw nag-hold naman, o gin-hold naman ang pagpauli sa Mailisay dira sa Cadiz? Well, kabalo ka Action Art, for the past month, no, doon nag-spike kita this Cadiz, damo kami cases na COVID positive, no? Okay. And na-overwhelm ang aton healing center. Actually, ang healing center ni was originally designed sa mga PUMs, no? Mas wag ka, dali ka na, pag negative. Pag positive mo, dalon ka sa Ibi Magalona na COVID center or sa hospitals, no? Okay. But even later on, nasa nagdamo na in-convert ni naton sa COVID positive cases na. No, hindi lang siya PUM, no, para persons under monitoring. Okay. So, basta COVID
positive ka, basta asymptomatic lang, pwede ka dire. So because of that, mga 250 rooms ni siya. We have pwede ni duwa ka tao sa isang room, sometimes family of 3, inabutang natin sa isang lang ka room, basta mag-positive sa natanan. But ako si Imo Pamangkot, recently, ang siyudad sa Cadiz, recipient siyang damo git na positive cases. And last week, gin-swab naton ang tanan. May weekly, may every 15 days ina-swab din naton mga frontliners naton. Pag-swab naton, we found out na out of the 15 na na-assign sa St. Andrews Healing Center, ang pulo nag-positive. Uy, grabe ba? Pulo ng frontliners. Namin lang, kaya asymptomatic sila tanan. But nevertheless, nag-positive sila. So, gin-backtrack naton, sisa kung sa diin nag-agi. We found out na may isa ka pamilya undocumented LSIs from Mindanao ng sulod sa atong syudad bayan Dumaguete. No? So ginsugat tanan everything gindala di wala ka ekspektar na positive sila tanan. Nevertheless, kay kung undocumented wala ka preparar ang setup ginbaton, ginpasulod, kiti tao stress ang kagaw nagabot. And so on and so forth, so ipasulod dito naghalin. No? Ang infection sa isa. Ang isa nag-infect sa upo dyan ng mga frontliners. So to make a long story short, kulang kita subong facilities. Personal na mahandol. Mahandol. Ang facilities, bastante. Okay pero ang mahandol sa mga facilities, amo nag-positive. Amo nag-positive. That's why nag-request kita additional 15 days kay para paayuhon. Actually, on the 7th day, on the second week na subong, after sini Action Art, we will disinfect the whole facility. Okay. So, we will need at least 15 days para ma-discharge na tanan kag i-disinfect the whole facility. Amo nang rason na nag-request kita for a additional 15 days. 15 days moratorium. So, why kita second liners ni sa mga frontliner tanga kon may amo nga sitwasyon, why kita nagdugang dira ka gin train or gin hire na naman, Mayor? Well, actually ongoing ang hiring. So, in fact, we have already. Okay. Ang ato lang kay Tikumo second liner na ni sila. Kung dugangan tapat padamuan tapan ni wala na ni sila pahuway, eventually apektado man ni sila. So mo na laging hagan-hagan na naton pasulod. Okay. We're talking of LSIs, no? LSI. Currently, yes. We have around 50 positive or 60 positive cases, local transmission. Uy, so grabe we're ba? taking care of this also. No, sa atong syudad, amo ni silang ipikto pa sa atong 6 o 7 no kamembro sa pamilya na nag-spread no sang virus dili sa atong syudad. So bali kung tulukon naton ang pag-spike ni result sang do kadasig lang nga local transmission. Yes, LSI sino sulod na may mga lapses sa protocol and maski na hindi magit maibitar. Correct. In fact, we have already upgraded also our facilities. For example, Action Art, ikaw isa ka frontliner, no, complete PPE and everything, level 4. No, kaya take care ka sa positive cases. Okay. Manghihi ka. Correct. Maubang ka sa whatever, gloves mo and everything. No, kaya manghihi ka. So, nisok-sok mo liwat, tingihikap mo na to. Correct. Those are the things na hindi naton maibitar. These are call of nature na dapat. But as I've said, we have upgraded already our facilities. May mga nesting tents na kita all over our healing center. No, included na ng aton city health and emergency clinics ang aton syudad. Okay. So at least mayo lang galing kiti ini mga frontliner mo although nag-positive sila, asymptomatic, so subungin butang lang sila sa healing facilities. Yes, sa healing facilities. And in fact, if you have noticed, ang local sangguniang na ito, nagpasarman sa koordinansya, allocating funds para to take care of our frontliners. May mga frontliners makita previously na admit niya sa ospital.
Okay. And you know how it is, kung hospital na gani, hospital care na, kadako sa mga bill na sa balayran. That's why ang aton mga sanggunian, panunsod, members, plus ang aton vice mayor, pasar sa ka-ordinansya na nag-allocate funds to take care of our frontliners. Now, because of this spike, subong suma total, ang latest nga record ninyo, pila na ang total positive cases na record sa Cadiz, Mayor? As of last night, I think it's 77 or 76 Okay. positive cases, down from 130. Aha. So kapanaog kami, actually on the way down kami subong. In fact, wala na kami pending ng mga swab samples na wala pa makagawa ang results. Yes, So sir. every day may ginapa-heal na kita, may ginapa-graduate na kita. Aha. Although ngatid ko na mo ni, kung mga ilis ay well-coordinated magyapon, okay, antes sila mag-travel pa uli, may notice of coordination pa man kamo nga ginapadala ni sa ila. Yes, correct. Wala ka problema. Actually, right now, with the LSIs, kay as I've said, na coordinated, controlled environment ni sila. Yes, So, sir. just ang aton healing center, gusto man namon Liguhan, anay, disinfect. disinfect, anay. Yes, sir. So, sa mga pumuloy sa Cadiz City, nanong mabilin mo sa ila nga panugyan, kag pagpasiguro with this recent situation? Well, as we have been saying, no, hindi kita gihapon magsalig. Kaya ining si Corona, si COVID-19, masyado ini ka-traidor na masakit. Wala kita kabalo, lalo na subong na flu season, na subong tupa ng ulan, tugnaw ng panahon, chimpo gini isang trangkaso, hilanat, kag flu. No? That's why na hindi kita magsalig and we continue to be vigilant no, sa aton pagpatuman sa aton protocols. On that note, Mayor Salvador Baring Escalante, thank you so much for the time. Good luck na sa inyo. Kagabay pa madasig na ini ang tayo yun ang pag-ayon nila. Salamat kin, Mayor. Thank you, Action at Mabuhay, Sudad sang Cadiz. Action Hotline. Now, Cadiz City palang naambot na Castiliana. No? Kumustahon tanang pinaka-latest man nga monitoring nila. Kag sa kaban-kalan, yung worst kino may bago itong case na napatay. No? Ginakuha ta pa ang detalye na ti ang mga LGU subong actually ara gihapon niya ang pamahog kag ara gihapon ang paghalong ginahimo sa tag sa mga LGU bangon nga pwede anytime mag-spike o kung magtaas ang record ang cases ng COVID sa imo sining nga lugar. So hindi kagid pwede dapat mangin complacent. Hindi lamang ang LGU kundi ang pumuluyo. Amo na kinanglan di kita gid maghatag kumpiyansa anay subong. Kaintindi kita nga luyag naton makabalik na sa new normal. Pero paano kita makabalik sa new normal kung padayon man kita nga magpasaway, nga hindi na kita blang magsunod, magobligar. Actually, kung ako yung kanilang panantawon, hindi na kinanglanon nga magpasar pa sang ordinansa para lang nga tagaan pinalidad o kung papanaugan pinalidad ang why nagasunod sa health protocol. Kaysa tutuod lang kung united kita kuntani, kung nagapariho kita kuntani isang panimuot, bala, naga-level off ang paminsaron ta, hindi na gidman kinanglanon. Ngayon, remind ka pa sa gobyerno, yahoy, why ka nagasuksok face mask, why ka face shield, butang ta pa mayara ginman obligasyon makuntani, ang tagsa ka may LGU, nga dapat providean mong tao sang face mask, face shield, libre nga alcohol. Tigaling hindi man na masarangan sang tanan nga mga LGU. Luwas ko ro sa Bacolod, kinakudako ang budget diri sa Bacolod City. Action Hotline. Pero what I am saying is, initanan nga pag-away sa COVID-19, ang walang katapusan nga ti sobra na 9 kabulan nga nag-igo diri sa aton sa bahin sa Bacolod kag Negros Occidental. Kung pabayaan tani mientras tanto nga wala pa sang nadiskubrihan nga amugid ang vaccine nga pwede gamiton against COVID-19, dakoy ang posibilidad no nga may ara pa na sang second wave nga pag-igo diri sa aton. Tiluyag naman aton magbalik sa ginatawag nga ECQ. Action Hotline. Kaya inang perti naman kapit anay kaghugtanay naman sang mga ginapatuman nga mga checkpoint mga community quarantine status, hindi na kita luyag sina. So, ang ato nainsindihan, kung ako yabi, nainsindihan ko nga tao luyag subong mabuhi man
bangon hindi man masuportahan sa gobyerno kinanglanon nila mo. Action Hotline. Actually, may bago lang gani, di may nagsaka ni mga bulig kay ang ga-expect pa sa iya nga taxi driver sa nga makabaton pa siya sa SAP. Okay, nagabaton siya last time, may second trans pa siya nga batunon. Tigaling kay that time, ECQ kita, pag MGCQ, tamo ng problema, kay why na to? Ang ginatag, subong isang DSWD, pagi sa DSSD, ginakuha lang ni sa itong pila ka percent lang nabla, no, nga para allocation para diri sa city. Tigita mo subong ang mga barangay, gin ni sinyo, gin rapol-rapol. Action Hotline. Ginsulod sa tambiolong talan nga mga landa, kagin patiyog-tiyog, kagwaan lang kung sino mapalaron magadaog. Reklamo to di galing sa saka niya, galing sir. Nga sa amon, dapat ibata gintraw, hindi mangguro gusto na. I-check lang naton kay hingin muno ya di, barangay bata. Action Hotline. Hindi niya pwede kay kinanglan sini, may mga inang qualified gid, nga makabaton sining ayuda pinansyal kaginahatag sang gobyerno. Pagbalik ta sa promo kita kag ang aton sini nga pagtsekyar sa implementasyon sang RCO 2.0. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na bili ang aton income kulang gid sa aton ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Action Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry mapadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ako mag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magutong malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyong aduan Ma'am Nuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Anak, nunang nahuya ako magulang. Ay, libre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pretty gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, binabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa siguro ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kuno ay sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot magidaw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami ang connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero siguro piyapin ako okay na mispilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa may eskwela. Last time, ang na medyo emotional ka kay, abal mo ka panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase din? Kung bisana, ano nang nahuya ako makulang. Ay, siyempre pigado tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minisin sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Kung bisana, ano nang nahuya ako makulang. Ay, siyempre pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Ako may permigid
siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa kupliti, gamay lang nga bagay. Mo lang na. Gaulam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pa gidaw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay nang eskwela na ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung bisana, ano lang nakuya ako makulang. Ay, yung pigado, tas ay kay ano ko sila. Manisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano, hindi ko per may makamit tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan per may sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ang ginagamit ko siya wala sa nakulbaan ko per may kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntad ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig,
Nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:52 na do. Ginahunos lang tiyempo, tapurti ka naasig, no? Pabalik diri sa aton sining nga pagpangalagad. Good morning lang sa kay Engineer Raul Velasco, no? Utod ni Onyok kag Ruel Velasco. Gamonitor sila karon nga aga. Araban si Chesma Chim Joy Familiaran kag Madam Karen Tanlangit upod kay Bro Eddie Lumugdang. Kumusta ka mo da, Bro Ed, kag sa tanan nga mga miyembro sa Bacolod Eagles Club, no? Hindi lang Bacolod, kundi Bilog nga Negros and the rest nga mga nagamonitor. Good morning man kay Welmar Kapispisan, Rafi Lacson, kag Nazer Juarez. Bao, gamonitor ni sila mga amigo tani sa Jutams daw. Wilmar Kapispisan, Rafi Lacson, Nazer Juarez, good morning! Ayos, no kay Bro Edgar Magbanwa. Bao pasensya gid primo kay permilang gid gatuon sa aton sini nga inang tiyempo lang akon may mga orientation ang aton trabaho ara gid gadulublib lang. Nawati naron ta na kay may trabaho abi mo, no? Salamat gid sa mga nagamonitor karon nga aga. Thank you gid sa inyo pag-support. Kay Bro Kano Oreta, good morning man. Regards dira sa taga Moises Padilla. Sila nga gamonitor kami di. Greet ko lang mga migo ko sa kapihan, sa simbahan, migo Macord, Mauring, Pari Julius, araman si Brad Dodong, kag Kap JJ Snook, Pari Sol, Habibi, ni Doc Sol. May nga gadara, no? Amuning lugar ang hometown sa akon amay, halin sa Tigbawan, napnapan da sa Iloilo, amo ng mga tayhupon da. Good morning sa inyo. Kag diri man sa Magalyon, nga dira nagalin gid ang akon amay, dira nagsinultiro. Thank you gid sa inyo sining nga pagmonitor karon naman ang iban dugay-dugay ha. Si Action Alvin actually basi matry siya karon maupod man sa team man under sa siningin papanaog nga order sang DILG sa Road Clearing Operation 2.0. Ang target sina is public roads ang una since nga Bacolod City under kita gihapon sa GCQ. In other words, kuan kita no partial implementation sang RCO 2.0. Diri na kita pagsugod sang province-wide sa promo sa Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod.
Ari na, sinoy anang dibuenas nga magabutan ng ngalan karon nga aga nakagabot na kita while on the commercial break. Sino ayan ang magadaog? Uy! Kanugon! Ang first na bunot na. Why gid? Why nagasabat ang cellphone? Ariyo ang next nga makwanan naton, magabutan. Lihog lang takson JM kagay aksyon Norel Cabato da, no? Good morning kay why gid siya? Ay, sorry. Kay Sir Ralph Galias, ang Ralph Lovers dira sa barangay sa Iroreco, barangay Mandalagan. Good morning da sa imo, Sir Ralph. Kumusta ang kakatail tada? Mo nang kay bag-o ko subong nga kailigan bala mo. No, ining pagsagod sang pispis. Ay kalain. Ara na siya. Anong apelyido ni Sir Ralph gani? Hindi man bikin? Hindi gali Why gyapon nay sorry. Basi kung taga out of town gito kag ari pagid. Areo na te atong pila na to kabilog ang duwana no? Ang way nagasabat ay nano ka mo man. Ara na. May nagaring na. Hopefully makasabat siya. Alas 8:56 na. Morning. Hello, good morning. Hello, ma'am. Hello, Sir. May nga ma'am, Saxon Radio Bacolod. Ay, opo, sir. Hindi lang mag-Tagalog kay Waita sa Manila. Ay, okay, kay, kay nakapuli ako pag-lockdown mo sa naliko. Nakapuli ka na pag-lockdown? Why problema, no? Keyboard ka nga, may nagtawag si mo, hindi mo kilala ka number? Oo, sir. Saxon Radio Bacolod. Ay, napatay siya? Ay, doon siya man. Gin-off to out. Sinautod. Abi ang guro, kung yan nakapuli na ko, nanawag ka pa? Si textmate yung abi ang nagtawag siya. Medyo huben pa to siya. The number you have dialed. Uy, sorry. Sige be, dial na lang liwat. Isa na lang. Nakibot siya No, nakibot gid siya pag nakibot gid siya pagbaton ni siyang call naton. Basi nagkapauli na siya guro dito sa ila lugar aksyonahin. Sige lang, dial lang taliwat kon why na. Kay basi out of town siya. Why na gid alas 8:58 na, change na lang yung sa lain parang makahitso diretso ta dayon. Ayos kay kuano paring Jerry Chupoy Magbuano, good morning man. Monitor sila upod ni Tita Elma Lusok Polidario. Salamat gid for listening. Si paring Jerry Chupoy Magbuano adra na siya sa Macau, China. Damo mga nagapadala sa mensahe dia no sa aton nga ara yang ila mga numero ara sila ya sa iban nga pungsod no. Ari na, may nagring na liwat. Sino yan? Ang dibilas kung magkabaton sa aton call karon nga aga. Ayos isa. Duha. Tatlo. Gasigi lang rin. Basi ko lagaw-lagaw. Blaw ko sa kay stress ko. The number you have dialed. Isa na lang. Out of town ni actually nagabutan to. Pero ato ba lang nagpadala sa ilas ni mga entry nga taga Bacolod City, why ka mo problemahan? Pwede ka mo gyapon, di kwalipikado to atong why magdaraog. May mga entries na nabilin, ari na digin si intra namon. Ara nagaring gyapon. Ay, daway sila gana sa aton siniyata nga premyo karon nga gaw. Okay. Wala gid. Basi kon way pagkabugtaw ni. Galing sa umaya temprano paninga bulugtaw mo. Why gid? Sorry. Change kita next. Baw ka kanugon 500 pesos ang aton sini pangatag sa gyapon diri sa promo province-wide kita. Hindi lang di Bacolod Actually, pila na ito kasunod-sunod, Ang isa nagpuli sila lugar, basi way guru signal mayo to. Sige.
Next in line. Kinanglan makatag ko premyo karon nga gabo kunugon kundi ka magabutan ba? Hello? Hello. Oy, do akig siya. May aga. May nga. Ma'am, may aga sa Action Radio Bacolod. Hello, ma'am? Hello? Hello. Oo, batian mo na ko, ma'am? Oo. Oo, do akig ka imo yaman, ari man nga. Akig ka, ma'am? Hindi. Hindi. Dumadyagan ko, akig kagid mo, Ma'am Lucia Arimas, ne? Oo. Oo, sir. Ay, ikaw niyo. Nanay Lucia, din ka gani dara sa Morsya? Sa pagidait ng Minuyan. Pagidait, oo! Ano na nagani nga barangay? Minuyan. Minuyan. Bolapit sa quarter sa musang 303rd Brigade, no? Oo. Nay, nanawag ko sa imo kay sa promo na mo sa Action Radio Bacolod. Sa promo. Gapamati kagid sa Action Radio, nay! Oo. Oh, good. Kilala mo ang kitawag si mo? Oo. Sino? Ano gani? Sige na lang. Basta Action Radio Bacolod, nabatian mo, ha? Oo, Action Radio. Yan, solid kami diya, sir, yan. Solid! Sino kilala mo sa Action Radio, be? Sa langga ko naga, eh. Oh, very good. Okay na. Nanay Lucia? Oo. Hindi lang makakig. Salamat, ginay. Congratulations. Sulaton mo lang na yan. Tawag namon, kag text sa imo kung paano mo maklaim mo price, ha? Oo, sir. Sige. Congratulations, nanay. Thank you. Thank you. Congratulations. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsagi. Action Radio. Action Hotline. Hay, Nanay Lucia, do kinulbaan ako sa imo. Galit si nanay. May premyo ka, nanay. Pwede na nagamito, nanay. Hulaton mong text. Kagtawag na mong dira, paano mo mag-claim? Kay ipaagi na, hindi na ka na ginanglanon nga magkanto diri sa Action Radio Bacolod. Amo na sa aton mag-action province-wide, lakip ng Bacolod City. Kung may entry pa ka mo diri, hindi gid pagpabayaan, pagtawagan ni may mag-ring nga cellphone nyo da o may magtawag sa inyo. Ang imuon nyo lang, simple lang eh. Pagsabat nyo, pagpamangkot, ano nga, istasyon pamatian nyo? Kuwan na yun, Action Radio Bacolod. Okay, gila yun. Action Hotline. Para nga makabaton ka man sining nga premyo. Action Hotline. Alas 9:03 na Action Radio, Philippine Standard Time, si Mr. Dante Medicilio, kay nati may mga ginasakuan sila. Actually, upod diri sa bitaw eh. No daw sila subong ang buligid sa tagsa ka barangay. Pero lain ang instruction subong sang unaya ang city gid ang City Legal Office Enforcement Team amo ni silang nagakadto kapin pagid kundi isang una may ga-report, no, may complaint, may report sa 8888 inang apat ka 8 sa DILG. Now, kung may ma-report da, amo ni sila ang taga City Legal Office Enforcement Team ang nagakadto ang enforcement unit kag nagapangkakas sa sining illegal structure o pod sa taga bitaw kon party naman sa sa mga illegal parking. Ti sumong barangay dako ginang papel nila, hindi sila pwede di ang makapa-uyaya kag makapabaya kay bisan partial implementation kita. 3 months ini no nga dapat i-monitor no gid mayo because after 3 months ang matabo sina may revalidation, evaluation kag reassessment bala na comply nagkatrabaho sila sa gusto. Action Hotline. Di maintindihan ta may pila ka mga vendors daw nga nagbalik sa mga baligya nila skilled sidewalk. Ang iban siling nila ti sir, way kami mimo. Way ba kami sang mabaton sa gobyerno kung salig na mo ng amon bulugasan da. No, pero ti galing may kasuguan no may mandong DILG. Action Hotline.
Amo nang isa sang reason kung nga ang ginatawgan ginang atensyon sa tanan nga mga barangay kapitan nga hindi lang dapat magpabaya, no, nga magbulig dapat sa sining ginahimo karon nga programa o ginapatuman nga programa sang gobyerno. Ti importante ini. Now si Councilor Lady Glis Gonzales kay na nag-drive siya galing, no, pagkadto siguro sa office niya. Kay i-check ta ni karon kung ano ang sa bahin sang liga kay ti silang frontliner digin hambal gisang DLG o barangay hindi na ni nga ipasa-pasa nyo pa sa mga kung sino dang obligasyon dapat kamuya mag-ubra mismo. Okay, importante ini siya nga sahi isang activity kag obligasyon nyo. Sang una hindi pa why pati sang una ang barangay hindi ka pa gani masuspend or hindi ka pa gani sang una ya may why kaya sang direkta ng salabton kay syudad to mayor mo ang kag ang mga mayor sa banwa mo yung mga tubang sang penalidad sa DILG. Sang una pa na yan, pero ito subong lain na No, kinanglan, kamo mismo trabaho ng barangay because pwede man kamo masuspend or papanaugan sang nagakaigo nga penalidad kung palpak or way kamuya nagtrabaho. Amo ning problema gid nga silingkod ini nga pandemic may insindihan tang tao nagapaningwa. Ang ibang mga vendors kundi sing una alimbawa downtown. Ginpang saylo to sang una mo sa vendors plaza da kay kinanglan di sila magala ka ginutok sa downtown da. O kapin pasubong social distancing and all. Pero ang iba nara na nakita naton da hasta sa mga manuglibod, sang mga lamayo, tanan na lang gusto nga magbalik man bisan jutay tao kuanda mo paninguha nga magkabintaman. Tiyan mo na siya ang isa sang ginatutukan tagid. Tiambot na no ini. Pero ibaloon ta kay Councilor Lady Glis Gonzales. Ang Liga ng mga Barangay President sa Bacolod ang opisyal sang city nga walang pahinga man. Online sa hotline. Ang trabaho sa mga barangay kapitan, especially Liga ng mga Barangay President, amo ning tuman kakapoy, minitingay kadadlaw pa sa iusin, di amak. Councilor, pasensya, gisa disturbo sa imo. Good morning, ma'am. Good morning, Action Art. Good morning sa tanan na listeners ng Action Radio Bacolod. Salamat gid sa time. No, kabalugig ko nga sako kada kang naga-supervise man sa mga men mo para sa implementation ng sang road clearing operation. Ma'am, check ko lang, kumusta na nung latest update kag feedback gikan sa imo sini nga mga upod sa liga? Okay, sorry, Action Art, nag-choppy, pwede maliwat ang question. Siling ko, kumusta sa mga latest nga monitoring mo kag first day kita sa implementation sang RCO 2.0 road clearing operation. Anong feedback? May mga kuana gikan, report na gikan sa imo initially sa mga upod mo sa liga? Yes, no? So, ang ato na road clearing operations, nag-assume na so, ang ato na mga barangay, actually kagabi, ka-chat ko sila, getting ready na sila for today's implementation. Kaya ang focus sa subong na adlaw, kaya din-facing na to, no? Especially those big barangays. Kina-facing ang barangays for this week, ang focus is for the traffic, or the illegal parking, illegal terminals, no? Next week, ang focus na to ang shanties, no? So, na siya. So, ang majority of the barangays, ang focus for this phase or for the first stage is the illegal parking na to, no? So, pag ang ato na, Action Art is, we are still MGCQ, so partial implementation pa lang kita. Kahit for the benefit of the public pala, kasi ng expectation nila first day hawan na ang ato nadalan. Okay. No? So, yes, partial implementation, kaya isa subong pangatag pa lang kita sa notices. No? So, ang notice na, serve as a warning, after 14 days, kung hindi nila mahalin, so maamo na ma-enforce kita for demolition, for so ginatagaan, tapos mong chance pa. So, ang notice will serve as a warning. Pero ma'am, based sa mga pag-share ninyo sa upod mo sa liga, da mga barangay kapitan, halimbawa sa Takuling,
observation, no, may mga nagbalikin ma'am, no, nga singuna doon nahawa na sa mga public roads nga inang illegal parking. May aragid man nga nagbalalay. Yes, Action Art, no? May ara na nagbalik, especially ang parking na to na issues. Then may ara shanties na nagbalik. Kag may ara pakita na unfinished task, no? Sa last group meeting. So, they're waiting for the demolition conference kay total household kag ato na relocation, no? So, amo na siya ang ato na, no? So, basic lang expectation sa ato na public is hawa na dayon ang dalan. So, at this time, Action Art, we have to be considerate. Okay. May pakita ng pandemic pa kag we are still on the NGCQ. In the case of Takuling, anong gini-utilize ta ma'am nga nag-serve notices kang nag-inform subong? Mga tanod, tamo ning gini-utilize ta naman? Yes, correct. No? So actually, not po Takuling alone, but ang bata, kaginanalabyan ko, nagalibot po ang tanods man, no? Ang other barangays, nagkaginanalabyan ka, naglibot-libot man taaga pa. So, ang ato na, ang gina-utilize is barangay tanods, no? So, it will be our servers ang notices and our demolition team as well. So, gin-reorganize ka naman ang ato na roofing, patro kung gabi, ginbuhinan sa parang may day roofing kita for the legal structure concerns. Yes, ma'am. Okay, so maki-update lang kami karon kasi sa mga individual nga mga barangay, sa mga kapitan nga mga kopdanan nimo para nga makahatag kita development or update sa udto. Salamat gid Councilor for the time. Good luck sa inyo kag halong gid permi. Thank you, Action Art. Salamat na. Action Hotline! Klaro kay ti ko mo nga partial implementation kita mas on focus subong ang City Legal Enforcement Unit, ang mga barangay kapitan pagi sa matanod nila pagpadala sa notice of violation sa mga illegal parking sa shanties. O kinibala mga vendors kag mga iban nag-ubra extension sa mga tiyanggi nila, balay nila, nga ara na yan nasakop na o nadala abi nasakop nilang karsada, nga hindi dapat. No, ti hawanan naman naliwat. Plus pa nga may mga unfinished task. Why bala matapos ng ligad? Tiyan mo pa na misyon subong sang mga barangay kapitan kag city official. Morning lang kay Chris, kay Kerry Paul Javier Tanatan sa San Enrique. Sir, good morning. Noel Alisahe, good morning. Kabaring Basti Giren, pare salamat ki sa information. Basi karon sudto ma-update na sa Kamankalan. Harapan si Noel Alisahe, may palagas siya, may wife, love of my life, Connie Alisahe, and my beautiful daughter, Clarissa Ann and Christian Joy. Ay, kapit guro ni. Good morning. Adlaw-adlaw kami pamati sa Action Radio sa hotline sa Francis Montaño from Binalbagan. Liberty Benito Obaldo, good morning man. Tomas Broniola, Maria Lona Infante Zaico, gamonitor man siya. No, thank you gida. 80th birthday na Galisubong. Gregorio Ramon Magracia, dira sa atubangan sa PNP Lacson, may ilimnan dagag kada Sabado damong gainom ay kalain. Jaymar Aliador, good morning man. G. Morris Cubidal from Silay. Kapamati man si Sir Milili Oligo sa Tangob. Good morning si Moda Sir. Nonoy Taones, Wilma Cabarles, Melchorita Ferrer, Araman si Almira Lima Lazardi, Diming Tulico, Jane Hisolgon, Benji Galvez, Sherlyn Oro Javier, good morning. Thank you. Ayan Calamba, Julius James Escoltero, Vanessa Mayo. Ma'am Vanessa, kumusta na da sa USA? Edrica Fort, sang OTTG and all the members, good morning. Donna May, Benedicto Gonzaga, Ortiga Ginalon Joseph, kag Rosalina Arellano Espadero. Oy, Rosalina Arellano Espadero, gamonitor Heaven, Ray Lapisan, Sir Alex Montesa, niya padayon ang pagsakas ng kaso ng COVID. Ay, gali. Thank you, gida. May lang nga pag-monitora. Dugangan tani karon when we come back sa Action Hotline. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na
ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, nag-Voltaire handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag. Good morning lang kay Maninay Alma kag Henry Boy Gregas sa Gilungan, Kawayan. Oy, nag-condol kita sa pamilya ni Jovi Putot Choco nga nagtaliwan kag ang lubong tentatively Sabado, no? Basi may changes pa man niya. Inapabalolong tanan ng pamilya himata ni Jovi Putot Choco nga ini siya nagtaliwan. Ang lubong gina-finalize pa sa mga himata niya kag kaparyentihan. Wala tagaling tiyempo diri sa ato na pagpangalaga na mga mensahe nga may tumalabutan pasensya gid kay bro Ed Lumugdang. Good morning, thank you for listening. Ari lang ako reminder, Dr. Alfred, sa Aksyon at Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Paminawa. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.